Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcast. Mayong hapon naman sa itong mga palangga mga tagpalamati. Welcome sa itong sinipagpangalagad karon nga hapon sa palituntunan. This is my life. Martes nga edisyon, una nga adlaw sang bulan sang Disyembre. Kay siyempre kahapon nga adlaw nagbabay na kita sa bulan sang Nobyembre. Kamusta na sa inyo mga palangga neton nga mga tagpalamati, especially nga ang dakbanwas sang Bacolod, probinsya sang Negros Occidental. Ada sa idalom sang, yes, nag-downgrade ang aton sa ni quarantine status. Diba, Tita Wilma? Yes. Ang aton sa ni quarantine status naghaganhaga na kag daw kanami lang. Diba, Tita Wilma? Yes. Daw kanami lang kay daw mabatsyagan tabala nga ang aton sa ni sitwasyon, ang aton sa ni sitwasyon daw okay, diba? Daw okay lang. Pero sa ito naman sa ni countdown, sa aton sa ni countdown, pila na lang Tita Wilma kaadlaw na bilin, 24 na lang kaadlaw, adlaw ni sang Pasko, Disyembre 25, kag 32 na lang kaadlaw na bilin, bagong tuig na. Sa diin ato na biabihon ang Enero 1 tuig 2021. Kag ang iban naghilingagaw sang ila sa mga Christmas decorations, bisan igpat-igpat lang gidya. Kay kung magsiling taga ni igpat-igpat lang, bisan magsiling lang, basta may nagaigpat-igpat lang sa amon sini puloyan, lipay na ta. Kay daw ara gid, Pasko na. Sige, kag sa nahambal na naton, sa kutob sang eton sini malabutan sa sininga hapon sa eton man pagpangalaga diri sa This is my life na halin diri sa dakbanwas sang Bacolod, probinsya sang Negros Occidental, sa mga kaiping naton nga mga kabanwahanan, kasyudaran. Kag sa kaiping man naton nga probinsya ang Negros Oriental, ang mga kaiping naton nga mga kaislahanan dira sa Guimaras, sa iton man mga suki, kamusta lang mayong hapon sa inyo tanan? Kag dira man sa Isla sang Panay sa apat ka mga probinsya. Sa apat dira ka mga probinsya mayong hapon lang. Sa Isla sang Panay, labi na sa probinsya sang Iloilo, Rojas, Capiz, kag Antique, sa malabutan dira sa Palawan kag Masbate man. Sa inyo maayong hapon. Kag syempre sa ito naman mga seniors sa dasan, hi and hello. Kamusta lang ti okay lang panyaga ninyo da? Okay lang ang panyaga. Yes, Tita Wilma kay subong ari nagapahunay-hunay na. Naga-relax na sila. Sige, nakay-off the night kita tub-tub-tak na alas 3. Iya, there is a This is my life. Kag sa nahambal na naton balikan ani naton ang pag-downgrade sang
quarantine status diri iya sa probinsya sa Dakbanwa sang Bacolod. Syempre dala ng probinsya sang Negros Occidental kay ti padayon man sila kay ara sila iya sa idalom sang aton sini ara man sila gyapon sa idalom sang MGCQ, di ba? Okay. Kag Tita Wilma ang mga dapat mahibaluan sang aton sini mga palangga nga mga tagpalamati diri sa Dakbanwa sang Bacolod kay baw excited gid ang tanan. Ginpagwa sang aton sini alkalde diri sa Dakbanwa sang Bacolod na Executive Order number 73, di ba? Nga ara na ang Dakbanwa sang Bacolod sa idalom sang Modified General Community Quarantine ukon MGCQ. Umpise karon nga adlaw Disyembre 1 tuig 2020 tubtob Disyembre 31. Una-una gid gahambal. Tawian curfew ti gin pahagan-hagan na. Di ang curfew na ton imbis nga alas 10, di ba? Ara kita sa alas 10. Alas 10 sang gabi, curfew na. Alas 11 na. Alas 11 sang gabi, tub-tub alas 4 sang kaagahon. Pero syempre may exemptions dira. Mga nagtatrabaho iya sa tiun sang kagabi ng mga night shift, no? Kag mga public emergencies. Ang mga kauturan naman neton nga mahilig sa mga ilimnon. Ara, tandaan nyo na hang natungod sa liquor ban, ha? Amo man gihapon ang aton sa liquor ban. Pwede kamo makabakal, pero kung makabakal kamo sang ilimnon, dalon nyo sa pribado nga lugar, bisan sa inyo na lang balay. Pwede ka mo kabakal umpisabi alas 12 sang udto. Tubtob alas 6 karon sa kasisidmon. Tindi ka mo da maghayag sa pag-inom kay basi bala malabayan. Kag ari ng stay at home nga ginatawag ay ang stay at home nga ginatawag ganiti Tita Wilma? Ang mga kundi ang mga 15 anyos ginpahanugutan at sa nagligat sang IATF na 15 years old and below, 15 years old and above, kag 60 kag ang up to 65 years old na 15 years old to 65 years old pwede na kagwa kag makadto sa ila sini mga sa lugar nga sa diin makabakal sa ila sini mga kinahanglanon. Pero ang mga 15 anyos pa idalom kag ang mga 65 pa ibabaw na relax ka mo kay hindi ka mo anay makagwa. 15 years old and below and 65 years old and above na. Ang mga may immunodeficiencies, ang may mga ginabatsyag ka mo, ang may comorbidities, ang mga pregnant women na. Pero, pwede yan makagwa kung may obra, kung may trabaho o kamo, o kung magbakal kamo sa inyo mga essential goods o mga kinahanglanon ninyo. Kag, syempre, essential goods and services. Pwede kid. Nami, pagida kay siling nila, pwede niya maka-operate ang mga negosyo mo o kung ang mga industry nga ara iya sa listahan sang DTI. Sa category 1, 2, and 3. Full operating capacity. Inaginbase nila sa DTI Memo Circular Number 20-57. Sa mga wala pa na makapagunting, sa mga dugi na budlayan, ginmagkadto sa mga barbershop, sa mga salons, yes, pwede na kamo makakadto. Kaya nga, may 50% na nga pwede iya, nga kapasidad sa nga salon o kung barbershops nga maka-accommodate sa inyo. Ara man mga dine-in restaurants, fast food and food retail establishments, 50% man sang seating capacities. Ano pag itawi sa category 450%? Yes. Ang language, driving, dance, acting, voice schools, yes, 50%. Ang entertainment industries, 50% man. Sa mga libraries, archives, museum, cultural centers, mga tourist destinations, sa mga water parks, sa mga beaches, sa mga resorts, 50% man sang kapasidad nila ang pwede na maka-akomodar. Ang tatuan body person kay tiga uso ni mga patatu subong kag ining mga di ba? Yes, 50%. Mga live events,
pero kinahanglan may Department of Tourism guidelines man kamo. Yeah. Sa mga mahilig sa bulang, ariho, pwede na magpatigayon sa bulang sa idalom sang Modified General Community Quarantine. Pero, may pero, dapat sunod gad sa health and safety protocols kay kinanglan may approval kid sa aton sinilokal nga gobyerno. Ano ang hindi pa pwede nga negosyo nga mag-operate sa idalom sang MGCQ? Beer houses na mga beer houses ina mga nagaservice ng ilimnon, nightclubs, kag ang mga kid amusement industries ay hindi pagid makapasayang-sayang ang aton sa mga kabataan. Pero ang malls iya, na ang mga malls, ang mga mall kag commercial establishments, lakip na mga non-leisure establishment 100% na ang operating capacity nila. Magluwasi na klase naman sa gihapon, tandaan parents, ang face-to-face classes suspended sa mga eskwelahan sa idalom sang Department of Education. Ay yung HEI o kunining Higher Education Institute, pwede ang limited nga face-to-face classes pero istrikto gid, no? May strict compliance gid sang health protocol. May consultation gid sa lokal nga gobyerno kag kinahanglan nagasunod sa guidelines sang CHED o Commission on Higher Education. Technical Vocational Education and Training, pwede ang face-to-face to 50% sang site capacity. Ang mga mass gathering, ang mga pagtinipon-tipon, ang man gihapon 50% no sang venue o kung seating capacity. Parehas ng mga religious services na mga work conferences, pwede 50%. O movie screening, pwede na. Concerts, pwede na, pero 50% gid lamang sang venue, no? Or seating capacity. Okay. Ang ate hampered pang pagbiyahe sa tanan nga mga klase sa mga cargos nga may maximum nga 5 ka tawo nga sakay. Okay, ina iya mga pila. Pero ang APOR, ini nga APOR amo ning authorized person, di ba? Authorized persons outside residence, pwede sila makagwa sulod. Pero kinanglan may mga ID sila, may company ID sila, may travel order sila, o kung applicable iya nga medical certificates na amo na iya ang kinanglanon sang aton sini mga APOR. Alauna 42 Action Radio Philippine Standard Time. Yes, Tito Wilma, gamay gid lang sa aton man sa aton sini dalagan sang panahon anay. No update from Pag-asa, na may 3 ka weather system nga magadulot man sa mga pag-ulan-ulan. Karon iya nga adlaw sa sulod sa atong sinipungsod. Sino sa Pag-asa ang ginabantayan ng ilagi na monitor nga low pressure area o kon LPA. Katapusan ina nga nasiplatan sa kalayuon nga 375 kilometro sidlangan nga bahin sang Legazpi City sa Albay. So within 24 hours, nagapabilin iyang magamay ang tsansa nga mangin isa ka bagyo ang low pressure area. Tani wala na lang na magamay nga tsansa, wala na giling tsansa, no? Tibangon man sa LPA kag tail end sang frontal system o shear line, magka-eksperyensya or nag-eksperyensya man karon nga adlaw sang lapta-lapta nga mga pag-ulan sa bahin sang Bicol region, sa Eastern Visayas, kag probinsya sang Aurora. May pagulugalom naman nga kalangitan nga may mahuyang nga pagtupa sang ulan ang gina-eksperyensya sang Cagayan Valley kag Cordillera Administrative Region o CONCAR. Samtang mga nabilin nga bahin sang pungsod, mangin matawhay ang panahon, may ara isolated nga pagtupa sang ulan ina tungod naman sa localized thunderstorms, no? Ang Eastern Visayas, magalumon nga kalangitan, may lapta-lapta nga pag-ulan tungod ina sang shear line kag low pressure area. Ang bugos nga Visayas gidya, lakip na dang Western Visayas kag kita diri sa Negros, Occidental Mindoro kag Palawan kalakip ng Calayan Group of Islands, mangin magalumon ang kalangitan naton, may mga lapta-lapta man
nga pagtupas ang ulan tungod sa localized thunderstorms. Kasarangan, tubtob mabaskog man ang pagdapyas ng hangin halin sa nakatunda na sidlangan pagkadto sa nakatunda na aminhan nga mabatyagan sa bugos nga Visayas, Occidental Mindoro kag Palawan kalakip ng Calayan Islands. Kag ang aton sinibaybayon, kasarangan, tubtob mabaskog naman ang pagdapya sang mga balod. Ang temperatura diri sa Dakbanwa sang Bacolod, kag probinsya sang Negros Occidental, aton nabatsyagan. Halin kay inasang kagaon 24 degrees Celsius to 30 degrees Celsius. May medyo ka pa ang kakainit man. Si Haring Adlaw na ito Si Haring Adlaw, nagpakita sang iya kasanag kaina. Nagpakita sang iya kasanag alas 5:51. Nagpabatyag naman sa aton sang kainit. Kag magatunod iya karon alas 5:24 sa hapon. Amo na siya titawe, di ba? Oo, inang aton sa ni update sa karon man iya nga una nga adlaw sang bulan sang Disyembre sa bahin sang dalagan sang aton sa ni panahon. Kag Manang Helen, madamo gid nga salamat sa pagpamasyar. Salamat gid. Natungod bala sa mga kabataan, ariho. Ang mga kabataan nga kabalo kita, mga kabataan subong niya gusto magkadto sa mga malls, maglagaw, di ba? Daloon sa mga lugar nga may mga nami nga mga dekorasyon, ilabi na kung may mga nagaigpat-igpat kay nagakalingaw ang kabataan dera. Sa karon ginapangabay kag ginaingganyo gid sang DTI kun Department of Trade and Industry ang IATF National nga tani pasugtan nga madala or maupod sa pagkadto sa mga mall ang mga minor de edad nga nagaedad 7 katuig pa ibabaw. Tinghambal naman ni DTI Secretary Ramon Lopez nga iyan na inagin suwestyon. Nga kung pwede sa karon nga panahon sang Pasko, kung pwede lang, no? Tungod duman sang gobyerno nga buhion ang ekonomiya nga ginhalitan sang COVID-19 pandemic. Tigin klaro naman ni Lopez nga ang iya siniswestyon sa IATF, limitado lang sa dining, no? Limitado lang sa dining o kung pagkaon sa gwa, kag pagbakal sa mga essentials. Kagati, hindi pa man pagbuksan ang mga amusement, video arcade, para nga hindi paghalinan sang paglinatunay sang virus. Kahambal ni Lopez nga ang local government units o kung LGU, pwede makapatuman sang mas mataas o mas manubo nga limitasyon sa edad. Depende sa sitwasyon sa COVID sa ilatag sa iya kanasakupan. Buot silingon, pwede kung idesisyon sang aton sini lokal nga gobyerno. Kay tikasan ulang mo ginpasugtan na sa IATF ang mga nagaedad 15 to 65 nga makagwa sa ila sinipuluyan. Pwede makaupod ang mga kabataan pero kay makagwa na pero ginikanan ara gidapat na. Kag ginapaboran man nila ang inimalipot nga oras ng curfew na multiple work shifts para makaangkon sang kahigayunan ang aton sa mga workers kag ang aton sa mga bumalakal nga maka-contribute man sa aton sa ekonomiya. Kag amat-amat iya nga mapasanyog ang business capacity sang 75 to 100%. Kag pagpatuman sang one seat apart policy sa mga public transport. Okay naman na, no? Amo na siling naton, hindi kita magkumpiyansa. Bisan amat-amat nga ginlugakan o kung ginhalug-halugan ang aton sa sitwasyon, ang paghalong ara gid gihapon sa aton. So sa makita naton bala kung magpauli ikaw pakadto diri sa stasyon man sa Action Radio, maglabay ikaw sa mga dalagko nga mga balaligyaan, makita mo ang mga nagapilila nga tawo para lang makasulod. Although nga may face mask kag face shields, pero dumatsyag mo nagapauna-una gihapon bisan nagapila kay nga wala naga-observe sang social distancing. Mga anak padayuno nato ng aton paghalong. Kaya ang aton safety nakadepende gid sa aton. Padayunon gid naton ina. Kag kun pwede, no? Ang inyo dalagid alcohol na kay nga ako magsulod kamo kun diin dira nga may establishmento piswitan lang kamo ka isa ka duwa lain iya nga ikaw mismo ang mabutang sa imo kamot. May lang ng iban nga mga establishment nga
ara dira gatindog kamulang niya masalod sa inyo kamot kay pwede kamuliwat makasalod para nga masakop ang bilog ninyo nga duha ka mga palad para inyo mapalapta sa bilog ninyo iya nga kamumuo sa inyo bilog ninyo nga kamot bala. Ari lang masakit-sakit kay masubo-subo nga balita sa atong sini mga Iloy sang puloy-an sakit gid man niya no. Sa unang adlaw sang bulan sang Disyembre masubo nga balita nga pagsaka sang presyo sang produkto sang petrolyo nagsaka man ang presyo sang ginagamit naton sa pagluto mga Iloy sang puloy-an ang aton cooking gas o kun aton liquefied petroleum gas. Ang pabutyag sang Petron na kaina effective alas 12 sang kaagahon. Nagpasaka sila 96 gidya sa sentimo do halos piso na 96 sentimo sa kada kilo sang ila sini LPG. Ti mag 11 kilogram ang isa ka tangki sang LPG pila na pulo ka pisos kag 56 sentimos. Ano bala ang mabuligan sang pulo ka pisos kag 56 sentimos dako na ina. Nagsaka man ang auto LPG sang Petron 54 sentimo kada litro. Kilogram. Kilogram titawe, no? Kag ang Solane, no? Ang kumpanya nga Solane amo nang Shell before, effective naman kaina alas 6 ang aga, nagdugang sila 89 sentimo kada kilo sang ila naman LPG. So sa 11 kilogram nga LPG cylinder sang Solane, ang ginsaka 9 pesos kag 79 sentimos 9.79 ti hambal sang Solane tungod sa state of calamity nga gina-eksperyensya na ang price adjustment mangin effective didto iya yes December 3 pa sa Luzon niya December 3 pa no sa bilog magluwas sa Luzon niya ti nag-take effect na ina kaina alas 6 no. December 3 pa alas 6 ang aga dito sa Luzon ina tungod nga state of calamity sila. Alauna 52 Action Radio Philippine Standard Time. Yes, relax lang anay kamudira sa iton mga kauturan nga nagaupod sa ilatag sa ka mga radio na 684 kita opdanay kag ang ato naman ang inyong mga greetings sa mga nagaupod sa iton sa radyo ara lang sa aton sini text hotline no. Padala nyo lang sa itong text hotline kay may chimpo. Kay kalit-kalitan lang ni Titawe. Balus-balus lang sa FB kay sa itong text hotline. Ara ang itong text hotline 0938-2255017. Again, 0938-2255017. Kag sa mga nagapo naman sa itong sa FB Live, hi and hello man sa inyo. Relax lang ka modera. Mabalik pa si Tita Wilma pagkatapos man sing pila ka mga importante nga mga commercials. Pamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanan tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagduhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon aksyon radyo bakolod man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolod sa luto sa imo padayon aksyon radyo salamat isa pa serbisyo balanse, patuod ng mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon Radio.
Rosanon inyong pamatian. Stasyon nga Okay, dito sa atin sa FB Live. Hi! How are you? Mayong hapon lang da, no? Salamat gid, no? Sa tanan nga nag-upod kay Tita We dito sa may, Tita We, sa FB Live. Dira kay B. Lards. Greetings from Bilardo family from Central Maaw. Salamat mayong hapon. Hello, Tita We. Happy birthday. Love you. And God bless you more. Salamat kid sa imo, Inday Jean Officer. Salamat. Alex Montesa. Yes, Nonski. May di happy birthday. Thank you so much. Bow, from the bottom of my heart. Paano ka na imalata. Thank you, kid, na? Jean Officer, happy birthday, Tawebo. Salamat gid sa inyo, tanana. Kag sending hugs pa siya. Happy birthday, my dear Tito We. Nining Malu, salamat gid. 1, 2, 3, 4, 5. Abaw, nasalamat gid sa inyo. Mayong hapon, Tito We. Loren Diaz Lukman Kosyo. Happy birthday and God bless you always. Happy birthday, Sister We. Sir Doms Ortiz, salamat man sa imo. Good afternoon, Action Radio. Tito Wilma, greet ko. Happy birthday kay Tito Bongbong Alisbo. Bongbong Alisbo, happy birthday. Nan, kay Terry Simpronyong. Good PM, Tawe. Happy birthday lang sa imo. Pila ka na, Tawe? Dali na lang ko mag-senior. Dali na gid lang ko mag-senior. Inday Lani Romiano. Deda sa Hibuan, tapas kapis na. Yes, dali na lang ko mag-senior. Happy birthday, day Wilma and Tupina Sugaton. Stay safe lang da sa imo, aha. Bow, kompleto, gid. June Camartin, mayong hapon, Tita Wilma. Ron Enrique Tuava, happy birthday, Tita Wilma. More birthdays to come. Good health, more life, and God bless. I love you, ta, from me and Tutuayan. Salamat, gid. Happy birthday, Tita We. Bia Jonathan, salamat man. Happy birthday, we. More power and all the best. Sending virtual hugs. So touch man. Miss Marge, salamat gid kag sa bugos nga pamilya. Mayong hapon, happy birthday. Monitor lang ko di sa Macabebe, Pampanga from Antonio Beronio. Ton, salamat gid and good afternoon sa babugos nga pamilya dira. Stay safe man kamo dira, na? Happy birthday, Tita Wilma Sugaton from Concepcion Rodriguez. Inday Concepcion, salamat man. Happy birthday, Tita Wilma. Maria Teresa Hafalinia. Okay, kay Johnny Templado, Tita, salamat kid. Wow. Johnny Templado gali. Kag Nunoy Layagin from Barangay Felisa. Wow, gablumi ang birthday girl. Always ginaya, no, Tita We. No, hoki nang lanhimuon tagid na. Good PM lang and happy birthday. Wishing you God's blessings, especially good health, peace, and happiness. And always keep safe, Tita We. More power. Keep safe, Tita. Thanks. Andrew Mangilan Villarosa, happy birthday. Yes, salamat, gid. Okay, watching live in Tabu Ilog. Happy birthday, Tita Wilma. MBTC, Andrew Mangilan Villar. Phoebe Hagabat, East Homes, 3 Barangay Estefania. Yes. Hello. Halin man kay Nining Love Rerif. Rerif is Ferrer, ha? Kadamo-damo sa ila, na? Inday Nilda Siguan, si happiest birthday, Action Wilma. God bless you. Sa inyo, salamat. Hindi ko man kamutanan maisa-isa, but deep in my heart, ako ginagapasalamat sa inyo, tanan, ha? Enough lang na anay, kabalikan lang na ni Tita Wilma ang iba na ton sininga, mga greetings. Ilang bagyo man nagdumaan, tayo magtutulungan. Katuwang ang MBC stations, DZRH Radio, DZRH News Television, Action Radio, Love Radio, Yes the Best, Easy Rock, Radio Natin at DZRH News FM. Sa lahat ng nais tumulong sa ating mga kababayan na naapektuhan ng mga nagdaang bagyo, ang MBC, kasama ang lahat ng radio stations, TV at digital platforms nito sa iba't ibang panig ng bansa, ay naglunsad ng MBC Operation Tulong Bayanihan ng Bayan. Sama-sama nating tulungan ang mga kababayan nating lubhang nasalanta at kasalukuyang nangangailangan.
Maaari po ninyong ipadala ang inyong cash donations sa aming MBC DZRH Operation Tulong Metro Bank account 640-7-640-0-2-990-7. Ang malilikom na mga cash donations ay aming gagamitin para sa relief operations. Buong bayan man ang naapektuhan, buong bayan naman ang magtutulungan sa MBC Operation Tulong Bayanihan ng Bayan. Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin ang MBC Operation Tulong Official FB page. Maraming salamat po. Ilang bagyo man ang dumaan, tayo-tayo magtutulungan. Katuwang ang MBC stations, DZRH Radio, DZRH News Television, Action Radio, Love Radio, Yes the Best, Easy Rock, Radio Natin at DZRH News FM. Sa lahat ng nais tumulong sa ating mga kababayan na naapektuhan ng mga nagdaang bagyo, ang MBC, kasama ang lahat ng radio stations, TV at digital platforms nito sa iba't ibang panig ng bansa ay naglunsad ng MBC Operation Tulong Bayanihan ng Bayan. Sama-sama nating tulungan ang mga kababayan nating lubhang nasalanta at kasalukuyang nangangailangan. Maaari po ninyong ipadala ang inyong cash donations sa aming MBC DZRH Operation Tulong Metro Bank account 640-7-640-0-2-990-7. Ang malilikom na mga cash donations ay aming gagamitin para sa relief operations. Buong bayan man ang naapektuhan, buong bayan naman ang magtutulungan sa MBC Operation Tulong Bayanihan ng Bayan. Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin ang MBC Operation Tulong Official FB page. Maraming salamat po. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas. Okay? Yes, Tita Wilma. Nisa, dali, gid lang, relax lang kamo daanay, ha? Sa sininga nga bahin, magabasa si Tita Wilma sang aton sulat, isa ini ka mensahe, no? Isa ka mensahe sa aton sa ni Messenger nga aton man basahon sa inyo sa sininga hapon. Ginpadala ini sang nagapatawag kay Carmela. Ang mensahe ni Carmela, Dear Tita Wilma, isa mo man ako ka-listener. Kag-ari lang nagaupod sa imo sa FB Live, samtang naga-on man ang amon radyo diri sa balay. Suki mo gid si mama ko kag lola ko. Tagua lang ako sa ngalan Carmela Tita Wilma, 29 years old. Kun nga nagpadala ako sini sa imo messenger kay gusto ko lang tita mamangkot sa imo. May bana ako, Tita Wilma. Napatay siya sa aksidente. Last March lang gid. Sang sini nga tuig. Gusto ko lang tani mamangkot balat tahaw kun bala hindi pwede ka magpamanaliwat ang isa ka na byuda bisan wala pa magtabo ang iya pagkapatay. Anong pagkatabo man? Siguro ay pa nagsukat, no? Ay paguro nagsukat sa isa ka tuig. Bukas lalaw ina girl na. Tita, sa tuod lang hindi ko ginman love ang bana ko. Pero natunaan ko siya nga palanggaon. Napilitan lang ako kay nga ginatulod gid ako sang akon ginikanan sa iya. 3
years man kami nga nag-upod bilang mag-asawa. May nobyo ako sang una nga amugid ang love ko. Pero hambal sa mga ginikanan ko nga ibaliwala nila ako kag sumpaon ako kung hindi ako magsunod sa ila gusto. Subong tita, naghambal ang akon boyfriend nga tungod wala naman ang bana ko. Mapakasal kami. Pero wala pa magsukat sa isa ka tuig ang pagkapatay sang bana ko. Bisan sa west na lang kuno anay basta makasalang kami. Ang hambal sang iban, hindi anay, kay hindi pa pwede. May naghahambal naman nga aabi hindi pwede. Kay wala naman ako sa puder sang mga ginikanan ko. Kag-ara na ako sa husto nga edad. Siguro pwede na ako magdesisyon para sa akon kaugalingon. Pero tita, ginapanumdum ko man ang hindi maayo nga pensaron sang iban nga tao sa akon. Amuna balata nga nagsulat gid ko kay gusto ko mamangkot. Hindi gid bala pwede nga magpakasal ang mga nabiyudo o kung nabiyuda samtang wala pa magsukat sa isa ka tuig kag nagakalisod pa. Mamati lang ko sa imo, Tita Wilma. Kabay pa nga mabasahan mo, salamat gid. Hindi lang pag-ihagtag ang akon FB account. Tagua lang ako kay Carmela. Okay, gintawag ta na kato kay Carmela una. Sa imo inday Carmela, una-una salamat gid kag maayong hapon. Ay hoo, ma. Kabudlay sang sitwasyon nga amo sina. Kung sa inyo nga mga kabataan sa mga ulihing tubo, okay lang na iya, di ba? Okay lang na iya sa mga ulihing tubo. Pero sa mga ginikanan, nga mga may edad-edad na, kadamo na iya sa mga disparatis, mga superstitious belief bala, nga ila ginapatihan, nga may mga posible, nga mga amusin, mga matabo nga muna, di ba? Nabatian nyo na sa mga nanay nyo da, or sa mga lola nyo, or sa mga tita or titos nyo. Ha? Pero kung, amon siling nila, wala pa bala nakahukas lalaw, total dali naman lang. Why man siguro sa may nadula? Why man siguro sa may madula sa inyo nga duha sinang ex-boyfriend mo? Nahulat siya kagani. Naglawi gani ang inyo nga pagbulagay, nga paglayuay. Ano pagid subong abi nga may tsansa nga mangin kamo. Kay siguro gintag na gid man kamo. That's why nga sorry lang kung mahambal ko ini ha. Kay basta hindi kung basta sorry gid no. Nga basta kun kamo para gid sa isa kag isa, mangita ginaya sang paagi nga kamo magdayunay, di ba? So kun para gid kamo sa isa kag isa sinang boyfriend mo sang una, hulat ang gusto nga tion. Hindi pagdalian. Why manggiguro sa may madula sa inyo kung maghulat-hulat? Marso. O pila na lang kabulan, ano na subong? December, January, February, March, 4 na lang kabulan, maisa ka tuig. Ano pa na, B? Diba? Total nakahulat na ginman siya, hulat na lang siya. Kung makahukas lalaw na kamo nga pamilya sa pagtaliwan sang imo bana. Galing ka daw ikaw, nabatsagan man ni Tita Wilma, hindi lang mag-ano ha, hindi ka lang ma-hurt. Ikaw mismo hindi ka man makahulat. Siling mo na tunaan mo na siya nga palanggaon, di ba? Although nga, hindi gin man siya ang true love mo. Kaya ginikanan mo may gusto nga siyang mapamana mo. Ang hambal bala nga natunan mo siya nga palanggaon sa sina nga mga tinaga. Bot silingon, palangga mo siya, di ba? Napalangga mo siya, kag nangin kabayan siya sang kabuhi mo, may pinagsamahan ka mo. Bisan sa sina na gidlang.
Ha? Kag kung magsiling nga hindi pwede. Hindi man siguro siling nga hindi pwede. Ang tanan bala may kinamatarong nga magmalipayon uli. Ilabi na nga huben ka pa, pila pa lang itong edad mo, 29 years old ka pa lang. Wala kasuguan nga mga nagadumili sa plano ninyo nga magdayunay, nga magpakasal ka mo. Pero kabalo naman ka mo culture tanay nga mga Filipino, ara niya sa kultura naton, nga may mga bagay nga pwede nga makahatag sang masiling bala naton higko sa aton reputasyon nga dapat naton likawan. Taping kung sa aton pa nga mga katigulangan. Kung inambal nila na kung sabay pila na lang kaginutlo, pila na lang kabulan, 1 year na nga napatay ang bana mo, hulat na lang, hambala siya, hulat na lang. Para hindi ka mo para hindi bala paghatagan, lain nga but silingon sang especially sa pamilya sang lalaki o kung sa mga kakilala ninyo. Kasi, boara, wala pa gani ka kas lalaw nga napatay ang bana niya, nagpamana na dayon. Amo na bala, ay hindi man kung lang taon naton, wala man tayo pakialam sa mga tao sa palibot naton, pero jutay lang nga respeto sa bana mo nga napatay. Amo lang na since nga ginapangayo mong opinyon ni Tita Wilma. Jutay lang nga respeto sa bana mo nga napatay. Hulata lang. Bisan gani magduha 3 ka tuig, bisan mag 5 years pa gani, okay lang. Kaya nga, kabata-bata pa sa imo 29 years old. Kung sa bagay, wala pa gani kamo, way pa kamo bata, di ba? 3 ka tuig na kamo nga nag-upod. Hulat na lang, girl, Carmela, hulat na lang sang husto nga tion. Pero kung, nagaapura kang nagadali, naging kamo nga magpakasal, depende na ina sa inyo. Depende sa inyo ang paghimo sila. Kaysa nahambal ni Tita Wilma, wala sang layi nga nagadumili sa inyo sa pagpakasal. Pero kung pwede pa man lang, himuon na to, no? Hulat-hulat na lang. Ay, tani, kung masiling bala, kung napinsaran mo, anay, antes ka nagpakasal, kay 29 ka, 3 years na mo nag-upod, 26 years old, dara ka naman sa husto nga edad. At that time, nga kung pilit, kasi ginikanan mo nga magpakasal sa iya, kung subong ipamilit mo nga ka na sa husto nga edad, that time, pwede mo na tutani mapakigbato. Ang imo kinamatarong, kag ang imo gusto, kay ara ka na iya sa legal nga edad. Di ba? Kung hindi ka na pwede nga pahilabdan sa ginikanan mo sa imo mga desisyon, pwede na sang nag-edad ikaw 26 or 25 anyos kung gintindugan mo man. Galing kay dumasakit-sakit lang bala na kung lang taon-taon daw nga hindi naton kilala ang bana mo, inang masiling lang bala naton nga lantawin lang naton ang sitwasyon. Lantawin lang naton ang sitwasyon. Ang ako lang gidaya respeto sa napatay mga bana. Okay? Amo lang na guro ang natugda ni Tita Wilma sa imo, Inday Carmela. Kay ang tanan, masiling naton, ang tanan may rason. 'Di ba? Ang tanan may kabangdanan kung nga nagakatabo ina sa aton kabuhi. Palatandaan na ina nga kamugid nga duha sinang boyfriend mo sang una ang magadayunay. Kung makahulat siya, hulatan na lang, ikaw hambala na lang siya, nga hulat na lang sang husto nga ti. Inday Carmela, so ina lang matugda ni Tita Wilma sa imo sa sininga hapon, kag madamo gid nga salamat. Sa iban man naton dire nga mga kauturan, sa mga naga-message aton, naga-private message sa aton, kung pwede ka mo makapadala sang inyong mga life story, ay pwede gid. Pero hindi pila ka kilometro nga maubos ang aton oras. Bisan malipot lang, maintindihan naton ang kaundan sina, pwede gid naton ma-share diri sa This Is My Life. Problema nga inyo gina-experiensya, tinguhaan man ni Tita Wilma nga makigbahin sa imo problema kag makahatag kita, no? Sa mga nga suwestyon nga dapat mo himuon para makaangkon man solusyon ang ginaangkon mo nga problema. Istorya mo sa kabuhi nga makahatag man inspirasyon sa iban naton nga mga palangga nga mga tagpalamati. Makuhaan man nila leksyon or magamit man nila bilang inspirasyon sa adlaw-adlaw nga tanan. Sulat nyo lang ina, ipadala diri sa This Is My Life, Action Radio Bacolod,
Will Rose Building, Burgos, Luxon Streets, Bacolod City. Kay mabaton ginaton ina. Kung pwede man, kung may mga FB account ka mo, pwede nyo gid PM kay Tawe, no, private message. I-search ko, kung hindi man kita friends sa Facebook, search mo lang ang personal account ni Tita Wilma. Wilma and Tupina Sugaton. Na-send mo lang, type mo lang kag i-send. Mabaton ko na nga ako lang ang makabasa. Okay? So, salamat kid. Alas 2:15 na Action Radio Philippine Standard Time. Again, sa iton man mga kauturan dera nga nagaproblema sa pagpalanakit sang ilalawas, mga may arthritis o kung rayuma man, kapin pa kung ikaw kargador, ikaw tricycle or tricycle driver, mga drivers naton, nami ang panyawan liniment ipamanyo sa bilog nyo nga lawas sa tiyon sang kagabiyon antes ka mo magtulog. Kay maka-relax gid ang lawas ninyo, kay maka-energize gid ka mo pagbugtaw ninyo sa aga. Ang magluwas pa gid sina sa mga may arthritis. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Hi and hello, dira kay Ami Antiquino or Antiquinio, no? Salamat gid sa greetings, no? Salamat gid kag mayong hapon dira sa imong happy birthday kuno Tita Wilma. Happiest birthday, Ma'am Wilma. Stay healthy and safe. God bless from Gloria Namo Mambalos. And Anily Alsan Calvo, happiest birthday ng Wilma. God bless always. A girl with a golden voice man. Inday, salamat gid kag mayong hapon dira sa inyo, ha? Okay, Maria Luz Grijaldo Macunat, good PM tawi paki-greet naman sa apo ko kay Joseph Miranda celebrating his 21st birthday subong. Thanks, Gid. 21 edidibunya, no, kay Joseph. Happy birthday to we. God bless. Maria Luz Grijaldo Macunat. Hello, tita. Maayong hapon. Mission na happy birthday, Juji Ann Kilantang Hipigon. Dira sa may Aranda Hinigaran. Mayong hapon lang dira sa inyo. Kay Baby Nika. Happy birthday, Tita Wilma. More birthdays to come. Good health and God bless. Darlene May Harabituon. Salamat gid. Divina Apolbo Lucasain. May damo gid nga salamat sa inyo. Bao ho. Kag Kainday Giselle Franco, happy birthday man kuno Tita Wilma. At tamyaw ko lang. Oh yes, so. Inday Giselle Franco, mayong hapon lang dira sa inyo sa Maaw. Salamat man. Kainday Yoli Guevara, no, wishing you all the best. Happy birthday. Inday Yoli Guevara Galliano. April Banaag kay Ruel Aconya from the Netherlands. Yes, salamat gid sa greetings. Good afternoon lang dira. Okay, kay Miss Nieves Rafael. Happy birthday kuno Tita We. Salamat gid. Gotten Morgan dira sa may Vienna. Salamat gid. Ay, April Banaag. Yes, dana ina Tita Wilma.
Ay, si Inday Signet Maghari Robles. Inday Signet, salamat gid. Bogin tagaan mo kumain nga balita. Love ka ginitawe. Anthony Layog, happy birthday man ko no, titawe. Salamat man. Anthony Layog. Rona May, Les Pinias, kay Mila Gallego, happy birthday, Mads. Salamat gid, Botsmate. Kag kay Lysel. Ha? Lysel ding Lasan Inson, salamat man sa greetings sa inyo dila intuturo dyan. Sa may Bago City, salamat. Inday Christine Gonzalez, happy birthday. Wish you good health always. May God will shower you with lots of blessings. Just always remember that you've touched so many lives. A person with a good heart, loving and kind. Thank you for loving us. Always remember that we love you. Love, Team Jorn, CJ, and Cassie. Salamat gid din. Thank you so much. Na? Dira kay Kalay kay Arnold. Thank you man sa Bangga Sires sa may barangay Mansilingan. Balikan ko lang kamo karon. Alas 2:22 na Action Radio Philippine Standard Time. Ano naman ay ma-share ni Tito We sa inyo sa sininga hapon? Sa mga nag-request to relax lang ka muna, may adlaw gid, hindi lang subong. Okay? Ang aton ma-share sa inyo sa sininga hapon, ang sinugakaon pomelo or kabugaw na amo nang akong topiko iya subong nga hapon na ang kabugaw. Ang pomelo, kabalo kita nga nabilong na sila sa isa ka family lang sa citrus. Masiling na ton kung suha man siya o kung pomelo man siya, sila sa kalamansi daw amo na siya, di ba? Ti kung mahilig ka magkaon sang kabugaw, kabalo ka kung ano ang mga benefits sini sa imoy kaayong lawas na. So kinanglan makahibalo kita, no? Hibaluon naton, diskubrihon naton ang mga benepisyo sa pagkaon naton sang kabugaw or pomelo. Ang namit, gid nga kabugaw Davao, no? Dumduman ko na sa una. Tagaan ko na sang kabugaw. Bisan dako-dako lang sa inumol ni Tita We. Ay, sa pagkatamis, sa pagkanami, kagkarimis. Diba? Na, kaya ang kabugaw, damo na sa vitamins. Diba? Damo na siya vitamin C, vitamin A, vitamin B1, B2, may calcium siya, kag iron. Pero ang manami lagi sa kabugaw, tungod nga, nubo yang iya calorie, ang iya sini calories content. Gani kun magkaon ka sini, hindi ka magtambok. In every 100 grams of pomelo or kabugaw, may 44 calories ka lang. Titungod dira, pwede mo ina kaunon. Bisan may diabetes ikaw o kun overweight ikaw. Pero tawi, anong benefits ng kabugaw gakatul alimpuduhan? Okay. Ang mga benepisyo isa na para sa mga may cancer. Ang panit sang kabugaw
Abi ninyo, anong ara sa panit sang kabugaw? May bioflavonoid siya. Makabuligid ina sa paglikaw sa cancer. Ilabi na sa breast cancer. Okay? Para sa mataas naman ang cholesterol, pareho sang mansanas apple ha. Ang kabugaw may pectin. May pectin man siya. Ang pectin, nagabulig ina sa pagpanubo sang imo nga cholesterol. Nakabulig sa pagpanubo kag pag-regulate sang imo cholesterol sa imo lawas. Ti dungod dira nami gid siya para sa aton mga kauturan nga may heart disease, no? May problema ikaw sa imo korason. Let's say pagid sa inyo mga kaugatan kung may nagasupon dira. Yes, makabulig gid ang kabugaw. Para naman sa aton sini immune system. Pabaskog sa aton immune system tungod sang iya ginaangkon nga vitamin C. Ang vitamin C ginahatag na siya sa mga tao nga di ba ginatake bisan kita subong sa tion sang pandemic kinanglan may vitamin C kagid adlaw-adlaw. Kung permi ka balagi na sipon bot silingon vitamin C deficient ikaw kulang ikaw vitamin C sa imo lawas. Kag dason ining permi ka pa inang ginainit-initan sa imo baba ay kung magkaon ka kabugaw kun suha do pareho lang nga nag-inom ka na sa vitamin C tablet. Abaw, pabo ka na bala. Ara ka kung hindi mo pagid gusto balang mga magtambok ka o kung mag-overweight ka, kabaluman kita, no? Ang mga prutas nga pwede ka unon sa mga nag-diet amo ang kabugaw or pomelo. Yes, apple, kung mansanas, kag peras. Kaya nga, yan, hindi makapatambok. Ang mga prutas nga madasig iya kag madali nga makapadako sa imo kag makapabugat sa imo amo nang dapat ninyo likawan. Ano na tawe ang grapes isa. Nagalaway ko tungod nga ang mangga or paho makapatambok. Kaya nga grabe sobra ang katamis lang tawe no. Sobra ang katamis ang paho kag grapes kag damo ina calories content. Sa eto naman mga may diabetes, kung ikaw diabetic pwede gid sa imo ang apple kag kabugaw na pahinumdom 3 or 4 slices lang ang kaunon. Hindi pag-ubuson ang bilog nga kabugaw. 3 to 4 slices lang, di ba? Kung panitan mo na, pwede mo maliak-liak siya. Mga 3 kung 4 lang para sa imo kung ikaw ang diabetic. Kung magbakal ka naman, piliun mo Tara, isa inaka-technique mo. Magbakal ka sa mga citrus, mga orange na, mga dala na ning calamansi, ang lemon, ang oranges, kag ining kabugaw. Kung magbakal ka tuod, pilion mo ang mabugat. Kung magbakal ka kabugaw, pilion mo mabugat. Tapos simhutan mo man parehas ang paho bala magbakal. Kung mahumot, kag ang iya skin matinlo, ang iya sinipanit. Ang mapula-pula nga klase naman sang kabugaw, tandaan nyo, masustansya ina siya, kag mas matamis ina siya. So, isa lang kapanugyan sa pagkaon sang kabugaw or pomelo, kaon lang jutay. Kaon lang jutay, inabalang mapula o kung manipis ang skin, na kinanglang jutay-jutay lang amat-amat, hindi nga bira-biragin. Kaon kagijutay sa nga parte sang iya sinipanit, kay tandaan ninyo, ara sa panit sang kabugaw, ang pinasahi nga bioflavonoid, nga amo iya ang nagaaway sa kung anuman nga masakit. Ti mapait itawe, i-try nyo lang, kay ako tilawan ko man, way pa ko nakatilaw sang nga ang panit ginakaon, na panugyan ina, na sa pagkaon na itong sining pomelo or kabugaw. Magkaon kita jutay, no, sa iya sinipanit, inang mapula kag manipis bala nga panit pwede kita dira makakuha kag kaunon but sige kaunon tunlon pag kaunon usapon kag tunlon na hindi pa itopra pero actually dako ang mabulig sang pomelo sa ato na bisan ano nga klase sang citrus kay nabilong sila sa citrus family. Alas 2:29, Action Radio Philippine Standard Time. Ito na na Golden Sun Finance Corporation. Sa itong sinadira mga kauturan, problema sa kwarta, gusto mo kwarta, cash gidiya para sa imo sini, dira nga emerhensya ko.
nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita ang dala inspirasyon Aksyon radyo Bakolod man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bakolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod nga mensahe Wala sang ginadang piligan Padayon Aksyon Radyo Pagkulong nun kag negrosanon inyong pamatian Hello! Again, kay Rosie Britannico, tawe. Okay, salamat gid in the Rosie Britannico, kabatchmate. Thank you, gid. Salamat gid sa inyo mga greetings. Happy birthday, Tito Welms. God bless, good health. Dennis Richard Tibor Roma, salamat gid. Hi Tito We, pag-greet ko kay Rudita Rigalados ng Barangay Kabog from Emmy ng Dubai. Salamat, man. Happy birthday, Tito We. From Divina Apolbo Lucasan, God bless. Siling ni Darlene May Hara Batuon, yes. More birthdays to come. Good health and God bless. Happy birthday, Tito Wilma. Yes, salamat man sa imo. Kag, Inday Gino, si Sir, salamat gid, no? Salamat kag mayong hapon sa imo dera. Inday Lani, yes, Donna Ina. Antonio Concepcion. Androm Mangilan Villarosa. Watching live in Tabo Ilog. Happy birthday, Tita Wilma, MBTC. Salamat man sa imo. Kag kay Ami Antiken. Yes, Don. Kay nabasa ko na girl. Thank you, Gid, na. Darlene May. Kag kay Martin Aliling. Good afternoon po. Salamat, Gid. Kag Divina Apolbo Lucasan, kay Rian Montesa, kag kay Darlene May, datuon hara, pagalitawe. Darlene May hara, datuon. Kay Maria Teresa Hofelenia, na Bingguan, Lahayan, sakto na. Loren Diaz Lugban, Kosyo, kag kay Elsa Rosales, Miss Heaven, thank you, Gid, and good afternoon. Homa Lumena, salamat gid sa inyo. Luvis Minda Bunhibod. Kunos Bukayani Villavicencio, kay Rinante Iking Inoy. J. Chan Pacolana, kay Belen Salaw, kay Manuela Bayoneta, salamat man. Kay Martin Gonzalez, kay Claymar Brion Siscar, salamat gid. Fernan Vincent Gustilo Flores, Elma Francisco, kay Gerson Corpin, Inday Cory Vidaha, hi, thank you man. Ronaldin Armamento, kay Lady Jonna Bahilida de la Cruz, kay Christian Monterde. Christian Monterde, good afternoon, thank you, Ged. Tama na nanay, kabalikan, takamo. Ray U. Ligaspi, ng happy Natal Day. Thank you, Gid, and good afternoon dira sa inyo. Agapas yung banwa mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran
palap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton, mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong nun kag Negrosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sansan ang mga kalintangan. Responsable at pagbalita, pagdahil na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo. Wilma, alas 2:38, Action Radio Philippine Standard Time. Happy birthday tawe, Nining Arisgado ni from Sumil, Barangay Bata. Ay, salamat gidning. May damo gid nga salamat. Okay, relax lang ka mo dira. Kadto asa tanan nga mga nagasaulog sang ila kaadlawan karon nga adlaw. Yes, happy birthday sa inyo. Happy birthday sa aton. Nga nagasaulog sang aton sa ni kaadlawan. Pasalamatan lang naton ang mahal nga Dios sa paghatag sa aton sang dugang nga kusog, na dugang nga kabuhi tagsa katuig nga ginahatag sa aton. Gamito naton sa maayo. Na pamo ka na bala. Good health lang. Kag enjoy talang ang life ang ginatag niya sa aton. Okay, yes, Tita Wilma. Sa tanan nga nagtamyaw kay Tita We sa aton sa ni birthday today, madamo gid nga salamat sa inyo. Hindi ko man kamo maisa-isa, pero kabay pa nga mabatyagan nyo man ang akong pagpasalamat sa inyo from the bottom of my heart. Wow! Okay na, horoscope na tatawi sa mga kagahon pabaw Ginoo ko. Salamat gid sa pagpangayaw nyo sa among lugar kag kantahan ko happy birthday. Gapisik man espiritu ko SM, thank you so much. Mo nga mga anak ko ini. Okay, horoscope
Na, ang ito yung horoscope sa karon nga adlaw Martes, Disyembre 1 tuig 2020 sa mga Sagittarius. Ang mga Sagittarius mga tao ni sila Nobyembre 23 tubtub Disyembre 21. Ikaw Sagittarius mangin commander ka sa imo sini mga handom sa kabuhi. Kag hindi imposible nga mahilway mo ang imo kaugalingon sa kapiutan. May nagakaigo ka nga ikasarang, hindi ka lang magduha-duha sa imo, mahimo nga aksyon. May maga-angga-angga sa imo nga imo kapamilya. Pasugti, basta masarangan mo lang. Mga maswati mo nga numero karon nga adlaw Sagittarius, 8, 35, 15, 38, kag 25. Cobalt blue is your lucky color. Capricorn, mga Capricorn na mo ini mga nataw Disyembre 22, tubtob, Enero 19. Nag-overpost ka sa negosyo mo, Capricorn, pero mabayaran, mabayaran ka gid ina on time. Basta maging consistent ka lang sa panukot. Kamudlay, hapos mo pautang pero mudlay manukot, di ba Capricorn? Yes! Mga maswati ninyo nga mga numero 5, 32, 35, 42, 12 kag 25. Jade green is your lucky color. Sa mga Aquarius naman, mga Aquarius na tao, Enero 20, tubto Pebrero 18, mamabatyagan mo maay nga balatyagon karon nga adlaw na kagamoy na mangin rason para mangin malipayon ikaw kag mangin mapagsik ikaw karon nga adlaw. Aquarius mga masuwati mo naman nga mga numero 7, 25, 24, 32, 38, 52 kag 13. Brandy yellow is your lucky color. Saylo kita sa mga Pisces. Ang mga Pisces sa mga natao Pebrero 19 tubtob Marso 20, paminsaron mo ang clarity nga ginatawag, no? Maabot gid ang kalipay nga ginahando mo sa imo kabuhi. Kag makaangkon sang klaro ang imo love life karon nga adlaw. Mga maswati mo naman nga mga numero 6, 14, 13, 32, 42, kag 25. Magenta red is your lucky color. Aries, ang mga Aries naman, mga nataw Marso 21 tubtub Abril 19. Aba ang mga Aries karon nga adlaw, feeling rich ikaw subong, feeling rich ka mo karon nga adlaw. May ara ka personal assistant, also palanggaon mo siya sunod sa imong horoscope para magapadayon pag ginang imong success. Mga maswati mo naman nga mga numero 5, 41, 15, 19, 20, 35. Electric blue is your lucky color. Sa mga Taurus naman, yung mga Taurus, Abril 20 to Mayo 20, kung ginaproblema mo ang problema, ara na Taurusa, kung ginaproblema mo ang problema, nagahimo ka man sang solusyon sina. Di ba? Padayo na lang. Kay maabot gid ang solusyon para dira. Mga maswati mo naman nga mga numero 4, 22, 35, 16, Jess kag 42. Carrot orange is your lucky color. Inang unang gabay sa ngayon man pagbasa sa mga zodiac sign para sa itong tag sa horoscope. Relax lang, magabalik si Tita Wilma pagkatapos man sa pila ka mga importante nga mga commercials. Hey, Terry Simpson Young. Nag-upod si Inday Terry Simpron. Inday Terry Simpron Yong. Nag-upod sa ito sa siningahapon. Lito si Condes. Happy birthday, Tito Wams. God bless. Salamat man. Julie Militado Patrimonio. Happiest birthday to it. God bless you always. Salamat, Gid. R.R. Montuarihino, malipayon nga kadlawan pinalangga ko nga abyan, Tita Wilma sa kahanginan, ako handom sa imo, wala na sang iban. Kundi hatagan ka pa sang malawig nga kabuhi sa ibabaw sining kalibutan, sa pagpadayon, di na to, sa pagpadayon sang imo programa nga puno sang kadalagan. Palangga ko nga Tita We, ginahigugma ko gid ikaw sang tuman. Abaw, happy birthday from
Rehinio, R.R. Rehinio. Salamat, Gid. No? Maria Fe Maravilla, salamat, Gid. Mayong hapon, Gid. No? Ay mga anak, naga-enjoy lang ko kag nagapasalamat sa inyo. No? Salamat, Gid. Happy birthday ng Wilma. God bless you always. Inday Agnes Apostol, thank you, Gid. Thank you, Gidness. No? Thank you, Gid. Kag Ray Yuli Gaspe, okay, kay Yoli, yes, Donna ina, nag-greet ko na ina kagina. Mary Hatton Segovia, na Mary Segovia dira sa Punta Taytay, salamat, Gid, na, sa imo pagpanamyaw kay Tita Wilma, na, salamat, Gid, sa inyo mga pagpalangga kay Tita We, na, kay Sister Jessie, dira sa may, sa US, thank you, Gid, ha, okay, kay Nang Jo, thank you for greetings, Nang Jo. Salamat, Gid. Kay Troy Santillan, salamat man. Kay Indayani, sa imo greetings, salamat man. Kay Winuna Wapper, about kay Chastine Segovia man ng Myra, salamat. Maayong hapon. Kay Maris, na? Kay Ma'am Maris Stella Ponce, Ma'am, thank you so much for greetings. Kay Tita Nini Campaniel, thank you, Gid. Thank you sa prayers, thank you sa tanan. Melanie Sugaton, salamat man. Dira sa may kansilayan mo siya sa inyo tanan. Abaw, enough na nanay, salamat gid sa inyo tanan. Pasimbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Bakolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampilikan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na nai, sa bisan ang
Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Uno naton Tita Wilma ang mga nabilin ng mga zodiac sign para sa itong tagsa ka horoscope. Di na kita, ari na kita sa Gemini. Ang mga Gemini na taong Mayo 21, tubtub Hunyo 21. Ang film mo, ang imo na batyagan subuyang adlaw Gemini, artwork. Artwork sa tagsa kabahin sang nature. Amoy na nagapapagsik sa imo karon nga adlaw kag makahatag sa imo sang motivation. Mga masuwati mo naman nga mga numero 5, 5, 41, 15, 22, 34, kag 51. Dollar green is your lucky color. Sa mga Cancer, ang mga Cancer na tao Hunyo 22, tubtob Hulyo 22. Hambal sa imo horoscope bala Cancer. May membership ka sa isa ka exclusive club. Ano na siya? Kung may arag gamiton mo man ang imo pagpangamuyo para ari pagid ay kinanglan gamiton mo man ang imo pagpangamuyo para mangin kalmado ikaw karon nga adlaw. Ngano ba tiyagan mo tense ka subong? Bapaamo ka na balatawi. Okay, Cancer, masuwati mo nga mga numero 7, 32, 22, 51, 35 kag 48. Pearl white is your lucky color. Kadto kita sa mga Virgo. Ang mga Virgo naman, amoy ni mga natawo Agosto 23, tubtob Setyembre 23. Virgo na anad na kamo sa Zoom meeting. Sa tungod sina increasing ang inyo income kung may negosyo kamo. Pero halungi ang imo ikaayong lawas. Mga masuwati mo nga mga numero 9, 45, 26, 32, 15, kag 54. Tangerine is your lucky color. Sa mga Libra, ang mga Libra na tao Setyembre 24, tubtob Oktobre 23. Di ko nara ka sa pagpangamuyo, kinanglan malinong, malinong kag palinungon mo gid pati kaugalingon mo. Kun ara sa pure energy ang paminsaron mo, dira mo buy-an ang imo gusto, no? Buy-an mo ang kaugalingon mo sa pagpangamuyo sa kun anong gusto mo ipangamuyo kag ipautwas sa iya. Mga masuwati mga numero Libra 2, 11, 53, 25, 40 kag 32. Vermilion red is your lucky color. Sa mga Scorpio naman, ang mga Scorpio nito, Oktobre 24, tubtob Nobyembre 22. Scorpio, importante ang imo wish karon nga adlaw. Hatagi na sa nagakaigo nga panahon para maangkon mo ang fulfillment sang imo sini luyag sa imo kaugalingon, sa imo kabuhi. Mga masuwati mo naman nga mga numero 8, 53, 34, 25, 41, kag 10. Cinnamon brown is your lucky color. Nabatian nato na itong tagsa ka zodiac sign para naman sa itong tagsa ka horoscope. Karon nga adlaw, Martes, Disyembre 1, tuig 2020. Relax lang, si Tita Wilma magabalik pa pagkatapos ang pilaman ka mga pahibalo. Ang Dr. Alfred Screen. Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na
ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na ngay, sinsan anong ang kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagkain na italak na. Magasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalangga. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Kuno you always, yes, God bless you always, Tito We. Happy birthday from Chay Tiling sa Hacienda Alicia, 1685. Salamat man. Kag salamat man kay 6820. Happy birthday sa imo, Tita Wilma. Kag happy birthday man kay mama ko, 44 na siya. Leone Grace Nis, ang Barangay Pandanon, Don Salvador Benedicto. Okay, salamat, Ged. Kag reaction, may mga reactions di kaina sa aton ginbasa bala nga mensahe, ha?
wala naton kainan na bukaran. But anyway, okay lang na. Tupad balay namon, tawi ginatamyaw ko kapamati sa program mo kadahapon. Sa imo, si Nelson ang nagatamyaw. Yolanda Pasamante. Ang aton oras, impuntulo stress, ato na 3 o'clock, prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Okay, padayon kita sa pagpangamuyo. Updinin niyo si Tita Wilma sa Orasyo Emperata batok sa COVID-19. Orasyo Emperata, batok sa coronavirus. O Diyos nga amon amay, kami nagapalapit sa imo, sa amon kinahanglanon, sa pagpangayo sang imo panabang, batok sa 2019 coronavirus o kon COVID-19, nga nagutas sang kabuhi, kag nagtublag sa kadamuan. Kami nagapangayo sang imo grasya, para sa mga tao nga gintugyanan sa pagtuon sang kinaiya kag ginhalinan sang sininga virus kag sang balatian nga iya gindala kag sa pagtapna sang iya paglaton sini. Ihatag ang imo pag-ubay sa mga kamot kag ihibalo sa mga dalubhasa sa medisina. Agud ila maalagaran ang masakiton sin may kasangkol kag kaluoy. Subong man ang mga ahensya sang gobyerno kag pribado, agud sila makakita sang bulong kag kasulbaran sang sininga balatian. Kami nagapangamuyo sa mga nagmasakit. Kabay, ngang ila maayong nga lawas, magapanumbalik sa gilayon. Ihatag sa amon ang grasya sa pagpangabudlay para sa kaayuhan sang tanan, kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo, imo anak, kag among Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sa pangakatuigan. Amen. Maria, mananabang sa mga Kristiyano, igampok mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. Amen. Kag salamat gid mga palangga naton nga mga tagpalamati sa pagupod kay Tito Wilma sa pagpangamuyo sang Orasyo Emperata tag sa kahapon. Antes kita magpaalam sa aton pagpangalagad sa This Is My Life. No, salamat gid sa inyo. Kag sa siningabahin. Antes man magpaalam si Tito Wilma nga ito na Bible verse for today. Let the morning bring me word of your unfailing love, for I have put my trust in you. Show me the way I should go, for you
I entrust my life. Madamo gid salamat mga palanggan naton nga mga tagpalamati. Tub-tub naman ni what was. Salamat gid. Standby na sa matahong mga drama, mensahe sang paghigugma. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue,